comment. Iti natural pagkatapos nyo karon comment, i-share nyo gidayon. Well, kay madamo kita sa mga nahanda nga mga balita sa sining nga gabi mga kauturan. Ulti masami naton nga ginahambal no ang mga maayo nga balita ang unahon tagid. Good news para buwas adlaw. Kundi ang aton nga mga utod ya makaibalo na kung sa diin sila magapadulong agod sa pagkuha sa sining food packs o ining Christmas bags. Rapido! No, para sa aton nga mga kubos nga mga kauturan. Pati kung madumduman naton mga kabyanan, no, inibla daw tradisyonal na ginahimo sa aton pinalangga nga alkalde. Ang amo si Mayor Bing Leonardia. No, tinagapanghatag niya sa regalo. Tigapunsok na permit tuwig-tuwig ang mga utod naton nga mga kubos nga nagapila sa ilang puloy-an. No, kasubong man dira sa Maya Bacolod or NGC Government Center. Pati ang inakaroon niya nga mga daw tradisyonal na ginahimo o nagluwat na ina mga kauturan, no? Agod nga mamintinar naton ang standard health protocol. Tiging tigana para sa aton nga mga kubos nga mga kauturan ang 50,000 ka food packs. O ining lulutoon para sa pagselebrar sa sining palabuton nga tradisyonal man nga ginahimo sang aton nga mga kauturan. No, ang ining Paskwa. Tinakaroon mga kabyanan. Oy, pamatigig ka mo sa nga maayo ha. Agod nga hindi ka mo madala sa mga pipila ka mga insurrectos. Hindi bilang nagapatalang. Okay ba? Si magpalapta naman sila sa mga balita. Yaw ka panawagan si Mayor Binordia, magagtulang mo sila puluyan. Oy ha, samtang temprano pa anong tananadan, itadlungon ta. Rapido! No, agod nga pagpadulong sa aton nga mga utod mismo no sa ilang nga mga kabaranggayan. Kaya dira ang mga grasya naging tigana sa aton nga LGU pagi sa administrasyon ni Mayor Bing Leonardia. Rapido! Di madamo kita sa mga kapitanes ngaging pa-interview mga kauturan no alin pa kahapon tub-tub sa sini nga adlaw agud bala nga kamustahon taman ti pila ka gatos ka mga gingkuha nila nga mga Christmas bags or ining regalo no para sa aton yung mga kubos nga mga kauturan. Tigi nga pamangkot naman ang mga pipila ka mga kapitanes kung ano naman ang ilay nga mga kanya-kanya nga mga diskarte. No, may arab lang nga pipila ka mga area no dira sila barangay nga kung sa diin dira sila magadistribuer sa sining Christmas bags agod nga mamintinar ang standard health protocol. Well, tina-interview ta si punong barangay kapitan, no? Joseph de los Santos sang barangay 16 po 40,000 ang ining regalo urong Christmas bags para sa aton nga mga kubos nga mga kauturan. Ulti kasubong si Kapitan Kemperamo tiging tingwan tagig nga malabot at medyo malain ang galing ang signal pero importante may mga nabuhian sa mga tinaga mapurti man ang iya nga pagpasalamat sa aton pinalangga nga alkalde, no? Kaga kasubong si Kapitan Evelyn Taasan sa barangay 11. Ulti sa subuman no ang mapisan. Di kay dira na ang iya yung area sa barangay 18. Kung sa diin ti lapit ginada sa biya sa probinsya o regional hospital.
Tiniya, biskan wala Christmas siya, padayon ini nga kapitan, nga nagabulig sa mga utod naton ilabinagid, sa mga iban pa naton nga mga utod, nga mga kabanwahanan kag kasyudaran. Nawala na sa iban, kundi si Kapitan Madeline Bacos Diaz. Rapido! Rapido, rapido. Ulti ipabati tamang karon no, kag hindi lang ipabati naton man luwat ang tingog sa aton nga Executive Assistant to the Mayor nga si Sir Boots Suligan. No, kay kita mismo ang Rapido Patrol nagapadulong dira sa may Bacolod City National High School mga kauturan. Kung sa din ging tanaw gid naton ang ining budiga kung sa din diraya ginapamutos ang ining mga gatos or nilibo or 50,000 ka mga bags agod gipanghatag sa 50,000 ka mga individual o di butang na lang sa mga household no, agod nga sa piyak sina sa sining pagselebrar o sa sining tradisyonal nga ginahimo sa mga utod naton. Ti kung kubos ka medyo ang spaghetti na ti dako na ng barangisi sa aton nga mga kabataan. Di ang ining mga naka-afford ya, mapaiway na lang kita O pero ti ining mga alipores niya sa mga batibot kag sa Diyos nila nga nagakumod man yang ati kami nga sila lang taho man kami o yala hindi bala sa pagpanawagan sa aton nga LGU ang ining pagbabakuna hindi bala para sa aton tanan nga mga bakulod non hindi bala daw ging hakot man kamo sang inyo da nga Diyos ging hakot man kamo sang inyo nga mga batibot da. Hindi dapat sa sining pagpagtagtaganay, hakuton man kamo kag dito, idulong kamo sa probinsya. Kung pagbabakuna para sa aton ikayong lawas, dito kamo sa inyo nga Diyos. Anay may mga pagpanghatag na sa aton nga mga kubos nga mga kauturan. Sabitan nyo pa. Sobra na niya. Ngayon nyo Diyos, hindi ka panghatag. Ay karon nakigan. Ay mga langit kag duta. Ulti pagi mga kabyanan sa programang Rapido. Ang ining 50,000 ka mga bags nga may mga unod ini nga mga sardinas no ining spaghetti nga lulutuon pa lang bala. Di kung hindi man kamo makadaang ini hindi gid matalatapan ang tanan. Tigi na ano man mo ginatawag ni ginalibot na sa mga aton nga mga kabaranggayan or barangay opisyal. Tigi na ano man na nila ginatanaw man kung maka-afford kaya. Ti kung wala ka malabutan sa sinang isa man lang kalulutuan nga spaghetti kaga pipila ka mga cans daon ning mga beef loaf o corn beef hindi na kita sunggod ay kung sa tutuot lang gani madamo man da sa mga sobra pa da ti paunahon lang naton ang aton yung mga kubos nga mga kauturan hindi ba lang mga daw makita gid naton ya sila nga pagpangabuhi nga mi ultimo bala nga ginatawag ning isa kalulutuan nga spaghetti daw hindi gid bala makasaranghaw ti kung kita no ti medyo paiway na lang ayos o pertining mga gimpanghakot ti batibot ala hakutan nyo o dala dito sa Negros dala sa may Negros Center kag pangpatagay mo da Rapido nagakumod kamo anay may papanghatag ng Christmas bags sa ining ginapanawagan sa LGU diri sa siyudad sa Bacolod nga magpabakuna kita kay ini para sa aton ikayong lawas kadamo sa inyo ka mga artihan nagaging hakot-hakot pa kamo da anay subong nga para ni sa aton kubos masabit kamo hala ka to kagto to sa inyo Diyos do tatay ba tititisige ng mga kauturan ti unahon tagit ni mga kabyanan
Ulti may arama karon nga ipabati nato no ang tingog sa aton pinalangga ang alkalde nga mo si Mayor Evelio Bing Leonardia. Ining sa angot sa pagtatagtagana sa sining Christmas bags. Para ba sa aton nga mga utod bala? Rapido! Nga mga kubos agod nga hindi bala sila magatawag ni? Hindi na sila magapadulong pa sa puloy-an sa aton pinalangga ang alkalde. Kundi dira na lang sila mapadulong sa kanya-kanya nga mga kabaranggayan. No, ining para sa aton nga mga Forest of the Four nga mga bakulod non. Ulti natural mga kabyanan, unahon tagid ang lakat sa panahon, kati daw hindi naton may baluan. Nga sinimudo, porti ka init, no? Kagagulpi man lang mga kabyanan, medyo gatulutaliti sa iban nga porsyon, no? Porti sige mga kauturan natin, samtang yara na kamudira. Iti more comment. No, kaga mga pagtamyaw nyo sa inyong mga kauturan, sa inyong mga kapartidusan, i-comment nyo lang da kay basahon na naton karon mga kauturan, no? Kati manong Christmas man, Rapido! Hindi lang tanay, git magsagay panghanot sang ikog pagi, Ayos! At ito sige na mga kauturan, ari na yung aton yung lakat sa panahon, agad nga tuloy-tuloy kita sa aton nga pagpangalagad sa aton nga mga utod. Wati na yung ginatawag naton nga Intertropical Convergence Zone or ITZZ nga mag-apekto sa Southern Mindanao. Well, kaga kasubungan ang ining isa pagid. Ining si Northeast Monsoon nga mag-apekto naman sa extreme sa Northern Luzon mga kabyanan. Wati ang Western Visayas, no, kagang syudad sa Bacolod. Wati upo na dira natural ang Negros Occidental. Di wala gid sa pagbag-o, no, makaagom kita kuno sang gulugal umon nga mga kalangitan kag isolated, no, or may malaka nga pagtupa sa ulan. Inatuga sa nga ginatawag nato nya nga localized thunderstorm. Mahina tubtob sa makasarangan ang mabatyagan naton ang dapya sang hangin nga halin sa east padulong naman sa northeast mga kauturan, no, kaga ini mabatyagan sa bukos sang Negros Island. Ulti ang ato naman niya kaimtangan sa aton kadagatan medyo mahina tubtob sa makasarangan, no. Medyo daw hindi magid mabalod gid kaga may ara katason ang balod, no. 0.6 tubtob 2.5 metros ang katason. Pero sa piyak sina hindi kita sa gihapon kumpiyansa, maghalong kita sa tanan nga tion, ilabi na gid sa aton nga mga utod nga nagapangabuhi sa kadagatan. O kaya ang iban niya naton nga mga utod, no, sa palibot naton yung mga kabanwahanan kaga probinsya. O rining buot silingon bala naton yung mga kabanwahanan kaga kasyudaran sa palibot sa Bacolod, ti nagasupihir pa sa ining ginatawag naton yung padayon. Tubtob subong may mga madamo pagid sigyapon nga wala sang power supply, no, kadamo sa mga mapiot, mapait, masubo nga mga balita sa sining pagatubang nila sa 25 uning ginatawag naton yung Christmas, no, kati may iban mayara nga mga sa sining mabaskog nga bagyo mayara kita nga mga utod nga mga nagkalamatay. Oy, labi na gid sa dira sa Masipalay, no, kaya nga mountain tigers. Baw kita mo mountain tigers, amo gining ginabiliban ko mo. Kay hamot-amot ang tanan nga mga membro. Agod nga may yara mas lang nga ibulig, no, dira sa Masipalay. Ang aton yang Mountain Tiger Search and Rescue Bacolod.
Ti ang ilada nga commander si Brian Ortalla de la Torre, kag ang ilaya nga deputy commander si Bro Janjan Villanueva. At ito sige na mga kauturan na. At ang aton nga mga kauturan niya nga mga coffee lovers, yari na ang ginarekomendar sa aton nga programang Rapido. Engineer Nongski, ululupod kita nga magapangapi. Cafe, 8-in-1 coffee, mayaman sa malunggay, mangosteen, guyabano, barley grass at agaricus mushroom. Sugar-free ito dahil all stevia ang sangkap. Best Cafe, 8-in-1 coffee, mabibili sa mga butika at supermarkets. Best Cafe, exclusively distributed in Negros provinces by Americans Health and Beauty Products Trading with phone numbers 0998-955-0973 at 0998-171-4055. Rapido! Salamat gid Engineer Nongski kag Engineer Ray Ikang. Wati mga kauturan no ang best cafe nga ginarekomendar naton. Wati dagaya ini mga kauturan sa malunggay, mangosteen, guyabano, barley grass, agaricus mushroom kag ang sweetener ginagamit amo ang stevia. Well, kaya nga aton best cafe 8-in-1 coffee kag ti suno pagani sa Golden Globe Award for Business Excellence. Wati mayari pa ning upod nga best juice brand nga 10-in-1 plus powder drink mix orange dalandan flavor. Kag dagaya ini sa mga madamo nga ulutanon kasubong sang ampalaya, dahong sili, goyabano, malunggay, orange, carrots, dalandan, kamuti tops, mangosteen, kag saloyot. Wati sa man ini kag ginatawag man nato no nga best organic herbal juice brand kag mabakal na sa aton nga mga suki nga tindahan kag mga butika. Hindi lamang diri sa syudad sa Bacolod kundi pang nationwide pa. Ayos! At ito sige mga kauturan no kaya pagatutukan tani mga kaabyanan ang ining 50,000 ka Christmas bags no para sa aton nga mga poorest of the poor nga mga Bacolod noon mga kaabyanan. Rapido! Di maliban sa sining nga report naton nga mga utod no pagabasahon tani karon halin sa aton nga Bacolod Public Information Office or sa PIO mga kauturan. Pero after sina karon mga kaabyanan ipabati ko pagidya mismo ang tingog sang aton pinalangga nga alkalde nga mo si Mayor Bingardia agud nga masigurado ang aton bilang nga mga utod nga hindi maintuan sa mga pipila ka mga insurrectos nga nagapatalang sa mga balita. Walti ang aton nga pinalangga nga alkalde no nga mo si Mayor Evelio Leonardia no nga naga-remind sa aton nga mga indigent nga maga-claim sa sining Christmas bags no nga sa ilay nga mga barangay center or sa ilay nga mga leaderes or ilab lang nga mga village leaderes or mga barangay opisyal no ina para buwas nga adlaw Sabado kag Disyembre 25 kag ini ang dungan pa ang sa aton sa alkalde ini kuno ang pag-distribute no dululungan ini mga kauturan sa buwas nga adlaw suno sa aton pinalangga nga alkalde nga mo si Mayor Bing. Inis suno sa iya ang pag-distribute sa sining Christmas bag no ini para sa aton nga mga residenteng mga Bacolod noon kahit isang previously iti ara sa Bay Center no kaga kasubuman sa iya nga puluyan ti puro buwas nga adlaw mga kauturan no sa inyo na nga mga kanya-kanya nga mga barangay hall mga kauturan. Diba sa sunod pagani sa aton man nga executive assistant nga si Sir Boots Suligin
Masubra na kay na kuno mga 90% ang total nga nakakuha na sa sini nga Christmas bags nga ging turnover o ging download na sa mga kabaranggayan. Kagang ina mga kauturan ang ining bags nga nasudlan sa mga ang inibilang ginatawag naton. May picture kita da engineer nung ski. Ati paliho gani engineer nung ski ang picture naton may da. Ati sige engineer nung ski no paliho gani. No kaya iniya may mga yara nga corn beef, no beef loaf, may ara pagid yang mga niblang energin. No may ara pagid yang spaghettihon bla naton blaw maluto ti spaghetti. Spaghetti sauce may ara pagid. Di nakita nyo da mga kauturan, no? Libo-libo ina nga mga Christmas bags para gina sa aton nga mga utod nga mga bakulod nun. Oy para lang na sa aton nga mga forest of the four. Rapido! Rapido, rapido. Ayos! O, sige, antes natin ipabati niya samtang nga ginamaniubra ni Engineer Nongski, no, ipabati taon tingog sa ngaton nga pinalangga ng alkalde, agod nga mangin klaro, no, ang ining pag-distribute sa lulutuon, no, para naman sa aton yung para buwas nga adlaw, mga kauturan. Yari ang tingog sa ngaton nga pinalangga ng alkalde nga mo si Mayor Bing Leonardia. Engineer Palihog. Mayor, go ahead. Igol. Hello? Yes, go ahead, Mayor. Reynold? Okay, abiyan abang Reynold. Mga baylang ko sa inyo, palihog ipalayag sa angot sa atong pumuluyo at sa tagsa nga Rapido! aton nga panghatagay sa food pack sa Christmas Day. Aha. Ipaagi nga ina pareho man sa nagbigad na tuig sa aton mga barangay. Okay nga, para mag-convenient para sa ila. Kaya Yes. hindi nga magdinaguso o kaya hindi nga mag-violar kita ng social distancing. So, ina sa liwat, klarohon ko lang nga hindi nga na sa balay namon, kundi sa panghatag, hindi man sa Bay Center o hindi man sa NGC, kundi ihatag ina tanan-tanan sa mga pamaagi sa ating mga barangay. Okay? Salamat. So, sa inyo, nga duwa sa tanan nga tagpalamati, Merry Christmas with a progressive New Year, no? Doon ko na sabihin sa pamalipayan niya Pasko at isa ka progresibo nga bagong. Mangumuyoon, no? Thank you, Gid. Thank you, Mayor. Kagad. Walti mga kauturan, no? Amo ato ang tingog sang aton pinalangga nga alkalde nga mo si Mayor Bing Leonardia, no? Rapido! Ini nga mga pamamaagi, no? Ging plano ini sang aton alkalde, no? Nga kasubong sini sa pag-distribute, no? Para mangin konbinyente sa aton nga mga residenteng mga bakulod no, no? Rapido! Imagine mo sa una, 40 na daang pila sa puluyan, no? Ni Mayor Bing Leonardia, o drama sa may B-Center, mga kauturan, ti sa subong, agod, nga malikawan ang ining pag dinaguso, no? Ang ining mga ginatawag tabla nga daw hindi naman mabudlayan ang aton nga mga utod, no? Kundi ipag gindistribuer ini ni Mayor Bing Leonardia, mismo sa 61 barangay, agod ang mga kapitanes, ang mga barangay official, amo ni sila ang maga-distribute para sa ila tagsa-tagsa ka mga constituent nga mga forest of the poor. Rapido! Kung sa aton lang nga mga kubos nga mga kauturan nga mga residenteng bakulod non, no? Tesa nasambitan ta na kaina, ining aton nga mga pipila ka mga utod nga ato hindi na gid nga malabutan, hindi na kita magsabit kay ti gamay man lang na nga butang, ihatag ta na lang na sa aton nga mga kubos nga mga kauturan, no? Kay ti sa piyak na ang mga chikiting nan bala, mga yara ka mga nakaibalo naman ka muna, hindi ta pagmensionar, kay ti kasubong man naton, ano, ni Rapido Reynold, pigado man, no, purti makita man naton kung matag na sa mga kubos naton nga mga utod,
makaluto dis la. Pagka siling yan nanay kag ni tatay, ay spaghetti luto na. Ginabunal na tayo sa mga gagmay kabataan. Makita mo mo di sa ila babang spaghetti. So tatay mo yan, rap tatay. Rapido! Amo inaya kahidlaw sa mga chikiting na nga mga utod naton, no? Hindi na tada magasabit pa kay nakaibalo magkita nga mayara pa makamuda sobra, Rapido! Din natin, imagine mo, pilata di ka ang senso sa syudad sa Bacolod, no, malapit kita sa 600,000, ang ini 50,000 lang ka Christmas bags. Ang buot silingon, hindi matalatapan, matagaan ang kabugusan, pero gin prioridad na lang ang mga kubos gid naton nga mga utod. Rapido! Ayos, mga ginatawag naton bla engineer Nongski, gamay nga bagay nga lulutuon sa sining spaghetti, malani maluto sa corned beef, nulutuon nila yung beef loaf, no? Sige da karon na timplada nila sang energy, kundi siya okay na niya gasalasala man na niya pa makaon ko spaghetti niya, ako nang isa na ka beef loaf po, ang isa ka kiyad ako na. Pero kung kita nga makasarang, hindi na kita magsagay pa hindi mo natasagay bla hinanakit Ayos! Sige Yara na si Sir John Lee Pilayo, mayong gabi, Idol Reynold, kag Idol Sam. Monitor lang kami, no? Solid Avil. Welti kag kasumuman si Ma'am Susit Francisco Valencia. Merry Christmas, no? Merry Christmas man, ma'am, Bon Ramos, Sir! Mayong gabi sa mo kag Merry Christmas team. Rapido, no? Dali lang gid si John B, no? Naryes Arsenal. Bro Idol, Merry Christmas. Merry Christmas masinyo, Crispin Lingamin, no? Good evening, Sir Martin ako di sa Hacienda Siason, Barangay Kaliban, Morsia, no? Salamat gid. Ari nang akon Abian, amigo, no? Gallego Wilfredo. Tol, good eve, Merry Christmas. Tol, mayong gabi man si mo, kag ipabot nda sa aton nga mga tropa, no? Nga Merry Christmas, kag advance Happy New Year nda sa tanan, liog lang ko da paabot sa aton nga mga pinalangga nga mga grupo, Bro Gallego Wilfredo, no? Kadaw kadugay nagit nga wala kita ay. Crispin Lingamin, ni Sir, may ara man kami di, pariyo sina ba, nga para malutuon man kami di. Ikaw, Crispin, sutil kagid bala, tag dulo na bala sa aton nga mga utod. Okay? Rosalie Guadalupe, Merry Christmas, Rapido. Ayos, bato-bato. Engineer Nongske, ang ging download ba naton kay na, no, amo na ini Engineer Nongske. No, titisige lang kay lang Engineer Nongske, ituloy-tuloy lang ang sa akon bla kaginaya para bla at least may arada nga tingog sa aton nga mga interview. No, aliho gan Engineer Nongske. Hi, Carlo. Okay. Sir Carlo, well, ang isa subong ang aton nga nakuha nga mga food pack, well, sa dinyo ng area, sir, sa Barangay Banago, sir? Sa mga iba lang ang mga na una besto lang na Ano sa Banago? Pero sa dinyo sir ng area ibutang sa Bali, ano nga purok? Bali, meetingan pa na namon para nga iba makabil bla. Okay. Mga nakabil sa mga matagaan ng iba. Pero ang inisa lang area, pag subungan nakuha mo, sir, no? Dito nito i-diretso sa may gym or sa barangay hall? Sa gym pa na sa parang hall pa na yun. Dito lang na ipagdalo ninyo. Para pag-disseminate sa mga kagawad. Okay. Well, to may idea, sir, kung sa din, sir, ang mga designations sa aton nga pagpangatag sa food pack sa sinay? May lista na to sa ng nga ang Wow! ang gitong ng priority nila. Okay. Rapido! Bali na, kahapon yung adlaw, nakapangatag na kami Way sa Ticket, but ticket. No? Way pa. Claim stub. okay pa. Way Subong pa lang. Sa subungagang, ging sigura na. Oo. Okay. Isa news sa Purok, saan anong ganit? Purok chair? Proplangis siya, bali isa ko sa mga coordinator man. Coordinator ka sa Barangay Banago. Ikaw disbong ding ano ni si Kapitan Yares,
Na good makakuha sa mga food pack. Mga pila sir subong ang nakuha nyo? Ang subong ning parcel 600 pala nay. Wow! So, kay tungod nga sambot kag ginaunang iba nang una ginapiktuan ang barangay lang. Okay. Bali may sunod pa na. 600 po food packs ang inyong nakuha. Pero mga pila gitang dapat nga kuha sa iya sa Barangay Banago. Mostly guro kay kada kagawad may ara masilang initiative kung pilang ilang Rapido! sa kapitan may ara man sa kasi parang pagpapilaman sa lista. Ang aring yung unang first batch niya, ang unang na gining tagaan ng mga una gid na piktuan lang na way gid yan ay subong. Oh. Ang dare sa iba nang munang magpalagas lang pero makabi na sa Japon ba. Oh. Sir, thank you and good morning. Rapido! Wati na Engineer Nongski, no? Ang pag-interview naton sa mga pipila ka mga ging ano blang gintagaan otoridad nga makakuha sa sining Christmas bags, no? Para sa aton nga mga utod nga mga residente, no? Tayo mo ato ang ging pang interview naton mga kauturan, no? Wati ko makita nyo sa aton yung Facebook live, no? May ara nga mga salakyan, no? Amo na ang ginapangakargahan mga kauturan. Yari ang tingog ni Sir Boots Soligen. Engineer! Mga lagdo ang barangay nga way pagidya nakakuha pero nakahatag na kami sa Singkang Airport. Okay. Parsyal lang kayo salakyan na daw hindi na makasarang. Dason ng dumanan way Executive Assistant to the Mayor. Granada. Sir Boots Soligen. Sige na ulat-ulat kapag salakyan kay at least may sama pagkuha. Rapido! Parsyal. Kaya ginasunod mo namon ang ginaputos kay hindi man mo matingog na potson mo tanan. Okay. Maulat-ulat isla pero at least subok Rapido! adlaw nga maka 100% kami nga ba tanan nga barangay mahatagan. Nga ma-download din May na download lang sa barangay. Rapido! Yan itan. Hindi man namon kundi namon masarap. Why kuya ga promisa nga maubos mo kay depende ni sa Depende sila man. sa supply na abot. Okay. Depende sa pagsanay. Oh. Pero tingwaan ko gid nga tanan nga 61 barangays bayara gid yan lang partial lang. Pero pwede pa man ibuwas siguro makakuha di iba sa balanse na. Okay, sir, ang iningato niya sir nga mga numbered barangay ng mga gagmay, sir, the puli, do okay na sila tanan? 95%. Bayara lang yung barangay isa ang tres pro okay lang na gamay man na yan mo pag makatuloy Anytime, pwede mo na sila maka... 35 way pa. Ang barangay 35. Oo, pero para ma-upload. Rapido! Oh. Masama-tamat lang. Thank you, sir. Good morning. Rapido! Okay, mga kauturan, no? Amo ato ang tingog yung nabatian nyo ya para naman sa aton yung mga avid listeners, no? Si Sir Boots Soligen, mga kauturan, no? Ti amo ni saya ang isagit sa mga nagaporte man ang pagpangabudlay, no? Kay siya gini ang nagabantay dira sa budiga, no? Agod nga mangin maayo ang pag-distribute sa kada barangay, mga kauturan, no? Well, ti makita nyo da ang mga mayara nga ginakargaan nga mga carry, no? Mayara nga mga salakyan nga di pasahi, nga ginarkilaan, no? Yung sa barangay. Tingining truck nga nakita nyo sa aton yung Facebook live, no? Sa subong, no? Gina-diskarga na dira, no? Kung ginaariya, ang mga karton-karton, mga kauturan, no? Tidira na dira sa Bacolod Art Center, mga kauturan, no? Sa sulod mismo sa Bacolod City National High School, mga kauturan nga ti amuman ang aton nga tawag nga alma mater naton belaw kati dira man kita nag-graduate, no, sa high school sa Bacolod City National High School, mga kauturan. Rapido! Ti 40 ka tawo, mga kauturan, no, ti makita nyo ang isa ka di pasahig ginakargahan sa sining Christmas bags gaginutok na, mga kauturan, no. Ti ang ibanda, no, kay na gani sa may barangay Singkang Airport, no, ti nakita taman to si former Kagawad Alcala, no, ang anak ni First Kagawad Ma'am Ruth Alcala, nga amo ang isa sa mga nagamaniubra, no, kire lang to kay na property puno-puno, no, bangod nga igahatag sa aton da nga mga utod dira sa may Singkang Airport, mga kabyanan, no. Rapido! Di banding balik-balikan lang kaya first load, second load, kaya hindi masarangan sa ilang service kung isa lang kabiyahe, no, or isa lang ka trip. Niting mayara nga ginahimo tag duwa ka trip, mga kauturan, agod nga
mangin makuha nila ang kabukusan nila ya kay timayara yang nilibo ka mga Christmas bags or ining food pack ni nga igatag sa aton nga mga iban nga mga kabarangay. Dalag ko nga barangay no ti hindi lang isa ka trip no tag 2, 3 ka trip antes nakuha gid nila tanan ang ging alukar naman para sa ila nga mga barangay. Rapido! Deporte ka tao engineer nung ski no ti makita da sa aton nga mga utod no kaysa nga kahapon nga adlaw ang una naton nga ginpakita to nga video perti pa kadamo perti pa kagutok pero sa subong ging amat-amat na jutay no kay nga bangod na download na sa aton nga mga madamo nga mga kabaranggayan mga kauturan yara no ging buksan naton no kagaging tanaw naton kung inibla tuod palalaryo ti wala gid sang kulang no kung anong unod sa isa ka Christmas bag ngayon palariho ni tanan mga kauturan no agud nga wala sang sabit. Rapido! Sige na mga kabyanan tiara na si Rosalie Guadalupe, Merry Christmas ka Rapido, Roland Tari de los Santos, maayong gabi Idol Reynolds kag Idol Sammy, sa liwat Merry Christmas sa inyo mga idol. Same to you no, Sir Roland Tari de los Santos, Sir Sherwin Marcovilla, maayong gabi sa mo. Yara naman no, si Ma'am Maribic no, Santa Claus Bachelor. Rapido! Iyaya nga engineer nung ski nga middle initial mo, Ma'am Maribic Santa Claus Bachelor. Kaya di si sobrang siya ka Santa Claus mo. Kasi niya kuno mayong gabi kuno Rapido sa Sir Sam and Sir Reynold. Ma'am Maribic Bachelor mayong gabi sa imo da no kaga always gid na no halong kaga Merry Christmas in advance Happy New Year sa imo Ma'am Maribic. Ayos. Rapido! Pati engineer nung ski kaya madamo pa kita ya. Samtang engineer nung ski nga ginapalibot mo na ang ining aton yung video engineer no kay pabati naton ang aton nga mga pipila pa ka mga na-interview nga mga kapitanis, mga kauturan. Ti unahon ta, no si punong barangay Joseph de los Santos sa nga barangay 16 mga kauturan nga 40 man ang pagpasalamat no sa aton nga alkalde diri sa siyudad sa nga Bacolod mga kauturan no. Yari na ang tingog ni punong barangay no, Kapitan Joseph de los Santos mga kauturan no. Ari na dali lang gid. Okay. Mayong gabi bro Reynold. Mayong gabi ka. Pagsalamati sa inyong mga programa no. Yes, nakuha. Rapido! Nagapasalamat kita ko kay Mayor Bing tungod nga talangga lagi ang barangay namon. In fact, ang amon barangay no, isa sa pinakadamo nga gintagaan niya. No? Almost 1,000. Pa? Sa imagine sa kadamo sang barangay nga dalag ko, pero barangay 16 niya pero may kumbaga malapit kit sa kay Mayor Bing Tagituso no. Sa kay Vice Mayor no, Ilsid. Yes. Well, amon kung sa buwas nga adlaw kap nin ang pagpanghatag sa aton nga Christmas bag nalin sa aton nga pinalanggang alkalde no nga si Mayor sa Suya. Ano ka pang mga sistema kap na napuli panghatag yun ang ining aton yang ginatawag din naton yung claims tab nga para sa aton nga mga talpag sa mga kauturan. Rapido! Salamat man sa mga upod natin sa konseyo no, mga kagawad nga kanami sang amon niya sistema nga daw gin-distribute equally para sa amon kay ni mga priority man nga tagaan. Ang sa akon niya ang kay 100 ko gin-alokar ko inaya sa mga senior citizens. Wow. Kapurok, meaning pag 30 kada purok, sila na nga ang mga purok president. Bahala, as long senior citizen ang priority ko. Ang gawad, staff and workers, sa iban, tricycle drivers, ito ka namin, daw na lock target bala. Okay. Maligi
Pila gikap-kapinyo ang aton nga gimbutangan sa sunang Christmas bag? Ang sa gym namon sa Barangay 16 tomorrow aga, ipanghatag inatanan sa I believe nga sa nagpromisa man sa aton si Kung Dan Atay din, no? Nga isang mahatag man siya sang isang tutay lang, no? Madugang Rapido! sa mahatag. Pwerte ginibala engineer nung skimo. Ining si congressional candidates, no? Si Sir Danny Atayde, no? Nga daw wala ya untat mo. Daw pamatya ko siya, daw wala siya ginakapoy sa papangatag sa sini mga food packs. Ti imagine mo, suno kay Kapitan Joseph de los Santos sa Barangay 16 nga nagtawag mismo si congressional beat, no? Nga si Sir Dan Atayde nag-matag naman siya dugang food packs agot panghatag sa may Barangay 16. Rapido! Ti imagine mo, engineer nung sige daw nalibot yan na ni 61 barangay daw wala ni si Sir Dan Atayde na kapoy. Rapido! Tilambot silingon wala man sa kasinggit niya nga ako ya bilyonaryo pero may tupa. Pero kung nablang kasinggit ka nga bilyonaryo ka, nga daw wala gidya tupa. Hindi kundi diri na lang tayo sa may tupa, nga gahipos lang. Na pag masiling ka, ako bilyonaryo! Mga tag ko balay! Mga tag ko sa lakyan! Tidas ta subong daw wala man sa may natagaan. Rapido! Ati kung ako ya, diri na lang kuya sa nagahipos lang ang importante may ara. Rapido! Kaya ngini, amo na diri naton makita mga kabyanan, no nga amo ni gali porti ka solido man, no kung buot silingon bla daw porti man ang yara sa likod ni congressional candidate, no? Dan Atayde, nga mga grupo nga nagabuylog nga gabulig sa iya mga kabyanan. Rapido! No kung makita ini ni Congressman Greg Sataya, no diri sa ato niya Long District, mas sa wow! Ang akon gali nga kasumpong, ang akon kontra bilang kongresista sa pagpadalagan diri luwat sa Long District sa Bacolod. Hindi manggali basta-basta. Rapido! Yati sining si Benitez kag si distrito ni iwiget ko na lang ni kay nga aman maningwa man ko sa ngako na. Rapido! Kaya kung bitbitan ko pa ni sila makapoy nagid katama. Rapido! Yati sa bagay, yati sa diri sa Bacolod ng mga kauturan, daw wala namang gani binati-bati, no? Mas nga may kontra pa si Mayor Beng, si Vice President Pamilyara, may kontra si Mayor Beng. Nga may anuhaw. Rapido! Yan ang lang kontra sa isa niyo sa dira sa may taga-barangay singka. Nga sino? Rapido! Ay kalahin. Dito daw engineer nung ski. Dito wala na bilatia. Kaya nga man, halin sa sining pandemya, tub-tub subong. Ha? Nga muna ni ang nadamtan sa aton nga mga kauturan diri sa siyudad sa Bacolod. Ahay, daw ilang mga landong daw hindi gani makita. Rapido! Kung magpanghatag man gini sila, no sa sining bulig nga ginatawag na nila, ahay, pipila man lang gani kanaot na. Rapido! Ay nga man, para man matiparahan man iya. Rapido! Style na sila, ang ila grupo, tawgo nila nyo, dito kamo tumpok, kay kamo man tagaan namon. Rapido! First kahapon nga, adlaw nangatag na sila kung sa araw, kay galing sila sa mga residente, daw ilang man ang to grupo tanan. Rapido! Kaya mo na, amo na ang mga style. Rapido! Tingin na, o subong mo ginakinanglan sa Bacolod nun. Ha? Kinahanglan sa Bacolod noon kay bangod sa sining pandemya, sa sining bag-ugit lang, naging atubang naton, ha? Ang perti kakusog ng ining bagyo nga si Udet, kinahanglan sa Bacolod noon, ang bulig. Rapido! No, biskan sa pinansyal o kung ining food packs, Rapido! hindi blaga deklarar man ang inyong Diyos, bilyonaryo. Ito kung ano itong kwarta nyo, ibo na sa 61 barangay.
Rapido! Kaya para mapamatudaan nyo, gid, nga bilyonaryo ka mo. Okay, galingin lang nga propaganda niyo. Wala, gid. Rapido! Pero, ang ato niya nga mga lokal nga mga opisyal, diri sa siyudad sa Bacolod, masako sa tanan nga oras, halin sa aga, ugto kagabi. Rapido! Hindi niya makapaway kay bangod sa kadamo sa mga programa, proyekto, ayuda, kag pagbabakuna, kag mga madamo nga mga imbitasyon. Rapido! Kaya nga nakambal kita kadamo sa mga imbitasyon. Bangod! Rapido! Dila naton makita kadamo sa mga nagapalangga sa aton nga mga lokal nga mga opisyal diri sa siyudad sang Bacolod. Rapido! Ilabi na gid sa aton nga pinalangga nga alkalde nga amo si Mayor Evelio Bing Leonardia Rapido! kag kasubuman sa aton nga vice alkalde nga amo si Vice Mayor Elcid Pamilyaran kag ining mga opisyal o mga city councilor sang grupo Progreso. Rapido! Ang ibanda, bayin na lang da. Hindi pala Sir Marlon Cubapinya. Sir Marlon Cubapinya, madamo gid nga salamat sa bulig mo sa akon to blabyan. Pabayin na lang da sir. Amo gid na pero saludo ko sir sa inyong ginatawag tabla nga pasyensya, portigit kalawig sa inyong pagpasyensya. Kaga salamat gid sir. Palihog lang palabot alin sa programang Rapido nga nagapasalamat gid sa inyong bulig sa aton man abyan Sir Marlon Cubapinya kasi niya, good evening Rapido, Sir Sammy and Bro Reynold. God bless Grupo Progreso kami sa gihapon. Merry Christmas ang siling ni Marlon Cubapinya kaga ti advance na lang Happy New Year Reza Dalisay Madrileño, good eve, Merry Christmas to both of you. Salamat kaga kasubuman sa imo, Sir Rest Dalisay Madrileño, mga kauturan, Ayos. Sige, mga kauturan, Ay, punan tatubla ka daw masiling si Bro Joseph o si Kapitan Joseph. Yung interview to ni Bro Reynolds, dali mo lang to, kalawig man to kaina, way pakap matapos ka pa. Kalma, blakap. Ginapakadlaw ko lang ning akon nga abyan nga amigo nga kapitan sa barangay 16. Ori pa ang tingog ni Cap Joseph de los Santos. Tagmang kalipay sa aton nga mga tumuluyo nga ang ginatubang hindi lahog-lahog Yes. Pandemic hasta sa bagyo So gapasalamat kita ko sa aton dara nga mabuot nga alkalde Mayor Bing Leonardia upo dyan aton man equally nga competent man mapisan nga Vice Mayor Elcid Pamilyaran kag subong ang silbi timbang nga nila sa pagbulig sa pumuluyo sa barangay 16 kag sa bilog nga Bacolod City amo ning si ang Mr. Dan Atayde So napasalamat kita ko sa ilang tatlo kag of course upo nila nga 12 ka konsehalis sa Bacolod. Grupo Progreso. Yes. Well, kung sa likod mo kapat nining aton nga mga claims naubos na nato na pagpangatag sa aton nga pagod sa buwas nga sa piyak sa kadamuhon sang imo yung mga food packs nga nga pagpangatag sa aton nga mga kauturan magiging aton yung physical maximum health protocol. Yes, lalo sa liwat, tungod na sa bulig man sa aton mga kagawad, ginbutangan naton sistema nga daw sektor-sektor namo may oras ang pagkadto dito. Wow. Para hindi bala magginutok. Katahom kap nga mga estratehiya ang imo nga mga ginhimo yan sa pagpanagtag. Well, Kap, lastly Kap, kasi may mga may mga nalipatan ko nga gusto mo ba Kap idugang matadangat sa imo nga mga constituent sa may barangay 16. Go ahead, Kap. Yes, Bro Reynolds, salamat sa oportunidad.
Rapido! Sa imo programa, no? Gusto ko ni kuhaon na oportunidad nga magtamyaw sa ila, no? Sa bilog na Barangay 16, sang malipayon na Paskwa, ka mahimo yung aon na bagong tuig, no? Rapido! Tanang 2022, mangin calamity free na, no? Kag madula na ni, mauntat na ni bala ang ining pandemic na init yung ginhimo ni COVID-19. So, lawig na agwanta ang aton pumuluyo, no? Hindi lang diri sa Bacolod, bilog man nga Pilipinas. Gapasalamat ako kag nagatamyaw man sang Merry Christmas and Happy New Year sa luwat sa tatlo na ton nga ginasaluduhan nga ng mga leader na ton sa aton syudad, no? Si Mayor Bing Lunardia, Vice Mayor Elsie Pamilaran, amo man sa kay Sir Dan Ataydi nga nagatadalagan congressman sa Lone District sa Bacolod, kag upod nila ang dosing ng mga konsihalis, no? Salamat ako sa inyo, dako nga bulig sa Barangay 16. God bless sa tanan-tanan, amo man sa imo Bro Reynold sa imo programa. Yes. No? Thank you, Ikap, kaga mayong gabi sa mo. Warte mga kauturan ang nabatian nyo nga tingog, no? Si Kapitan Joseph de los Santos sa nga Barangay 16, no? Tiporti man ang iya nga pagpasalamat. Amo ni bala mga kauturan, no? Kung hindi lang gikita blang daw ginapatay tabla yang ato yang ginatawag nga pagigugma. Iti natural sa piyak sina, no? Sa sining natigayon nga mga programa, proyekto, ayuda, mga iban pa, no? Inibangod man sa ginatawag man naton obligasyon sa aton nga mga opisyales, no? Diri sa syudad sa Bacolod, pero to the effort na lang balang ginatawag, no? Sa ilang nga kabudlayan, sa ilang nga pagtinguwa nga makaabot sa aton nga mga kapitanes, maabot sa aton nga mga tagsa-tagsa ka mga constituent na makasalisa, hindi ba niya kwarta? Oy, kabaghak sa imo. Kabaghak ni mga utod naton yung hindi man na yan nga ni Mayor Bing nga mapasalamat. Iti natural nga nagpungkol na da sa ka nagtulog, iti natural may mga yara na da sa nga effort, no, ang pagserbisyo sa aton. Iti sa piyak lang sina, kundi may yara na mong kita nyo, ang iniblang wala sa nga sabid blang yung tagipuson, nabatian nyo, nagapasalamat kami kay Mayor Bing Leonardia, upod na ang iyabi si Alcalde, nga si Vice Mayor Sid Pamilyaran, kag dusi ka mga konsyales. Tikunti masingkat, tikunti kung ikabiskan ikaw kabati, nga ang imo nga pagpangabot laging apresyar, no, sa mga opisyalis nga sa idalom, tikunti daw malipayon ka man, tipro nang buligan ka na, talikdan ka lang, kundi daw bagha kay mo ya. Rapido! Hindi ba lang mga kauturan? Isampul talang kasimple katama, gintagaan ka sa tupad balay mo, sa isa lang kasudaan nga daw isa ka platito da, no, ginsugo niya tuto, yatag to katita mo, no? Ti sa piyak sina ang naghatag ang iloy, ti atong bata, hindi mo to pagpasalamatan. Rapido! Hindi ko, tuto, salamat gid sa pagdulong mo di ha, no? Liyog lang ko ambal kay mama mo nga salamat. O ti kung di ba sila, grabe, ginapasalamat, pati ako, gipasalamatan ni tita. Rapido! Kaya nga man, atong bata, wala to makadangat kung wala bangod sa bata. Nagay-chindi na, karon balbalon. Rapido! O, tito sige na kaya na si Sir Joseph Bergao kay karon mga kig ni sa karon. Sir Joseph, no? Berga, mayong gabi si mo kaga paki ano lang ko da, palabot lang sa imo nga first lady nga gwapa, no? Nga maayong gabi gid si iya, no? Kaga ilabi na gid kay Auntie Delia de la Cruz, no? Kaga naturally kay Auntie Merly. No? And Auntie Merly Ablona, no? Si Sir Francis Soriaga, Merry Christmas Ronda Reynold, kag Ronda sa More Power Team Rapido. Sir, salamat din sir, no, sa halos adlaw nga pagsubaybay mo sa aton nga programang Rapido. Ara naman si Ma'am Edith Mahilom, Merry Christmas and Happy New Year. Rapido, Idol Reynolds and Idol Sam, good evening, solid grupo, progreso kami gihapon, no? O titi sige, no, mayong gabi gid. Ara naman si Ma'am Helen Palermo Ulay, mayong gabi, Idol Reynolds kag Idol Sam, no? Thank you gid Mayor Bing sang mga food pack, no? Nga ginpanghatag sa mga pumuluyo sang barangay
singkang mga kauturan. Rapido! Imagine mo, ti si Ma'am Helen Palermo, ulay, gani ka pasalamat, nga wala pa gani ka baton. Naibangod dalam blati, makita naton ang aton nga mga kubos nga mga utod, nga nagaluto da sa sangin nga isa ka, nga spagitihon, no kag nagakihad da sa kaginahatag sa bata niya, nga ining biplo po corn beef, no, kinatimplahan niya sang energin, ti kundi malipayo naman kita mga kauturan. Kaya nga man, sa gamay nga bagay, nga makabulig kita sa aton nga isig katao, dako ina nga bagay para sa ila. Amo nang ginambal naton nga mas maayo pa nga kita maghatag kaysa kita ginatagaan, no? Amo na dang mga kita ang ginabuligan. Kaya nga ako okay na lang kuya biskan hindi ko pa gano'n tagaan pudpak sa ang importante maayo lang ang lawas ko. Hindi bala mga kauturan. Rapido! At sige mga abyan kaya madamo pa kita sa mga kapitanes nga na-interview sa siniyang adlaw agud nga kamo mismo no ang makabati sa sining mga tingog sa inyo yung mga tagsa-tagsa ka mga kapitanes o inyong mga pinalangga nga mga kapitan no sa inyong mga kabaranggayan mga kauturan no. Well ti ang ipabati nato no may utod-utod na ni sa Jutay ang barangay ano naman barangay 19 no si Kap Kim Peramo mga kauturan no. Well ti ari ang aton nga interview sa siniyang gabi mga kauturan no kay Kap Kim Peramo mga kabyanan. Kap, mayong gabi sa mo. Hello Kap. Salamat eh. Mayong gabi si mo Kap. Ako na di, ari na subong gina baliri. Rapido! Panghatag tanan eh. Siguro masugod kami mga nasitigid sa aga kay nanda na nasanguna na kumbay 5 sa aga dito na sila gahagtos kay Mayor subong di rin na gintanghatag na bla sa ano, sa barangay gin-download na. Yes. Well, kapang ini ka pa sa imo dakat, mga pila man ka pila man ka Rapido! pa sa mga barangay. Ang sa akon di, ang ginahatag di, bali 185 ka, ka bag. 185, Okay ka, food packs, no? Well, food packs. sa di mo nakapangano ka, dira na lang niya sa imo yung sa may purok pidring or dito sa yung barangay. Bali, hindi na sila mabutlayan, dala na lang dinamon, dalon di ato nakasubong sa barangay hall, dalon dinamon sa Wasaga pa, dire na sa Pidring, sa Orlando Guadalupe Association. Okay. Dire na namon sa distribute para hindi na bala mag-fleeting atong mga pinalangga na pumuluyo. Wow. Agad po hindi sila hindi naman sa oras. Rapido! Para nakasubong na lang din nila, na dayon. Well, tipro ka pang ining claim stop naton kap na panghatag ta naman daan sila. Rapido! Na distribute na to kagina, tanan na mga nagapalangga kay Mayor Bing, kay kabalo magit si Mayor yan at palangga magit sa taga barangay 19. Rapido! Panghatag sa kagina para pagkaga, hapos na lang pagka-claim nila ipakita nila kupon. Rapido! Yun sa putpa. Wow. Sa piyak na kap no ang ining Alam mo na siya. proyekto no sa aton nga pinalangga nga alkalding agud nga sa aton nga mga kubos nga mga kauturan. Iba na ka pa basi may ara ka pa kap nga ipadangat sa imo nga mga constituent sa imo nga barangay 60. Ano ka pa may mga proyekto mo da kap? Rapido! Hello kap? Oh, pero Yes, go ahead kap, go ahead. okay na? Yes kap. Oo. Isa subong kaya mo na yun. Rapido! Mga proyekto, ginaulat na lang namon. May mga maabot kami din na bomba. Mga, mga bomba na pangbutang namon sa mga sa mga gakinanlanon, di dala na area.
para kung ano manggibya, mas importante kitang tubig eh. Tiyan mo na subungan kay Mayor Bingit ginatarget de. Mga patukod, mga bomba, siguro mga 8 kabilog o pulo. Wow, swerte, no? Ginaulat-ulat namon by January, siguro start na daw medyo sako pa sa Christmas ni. Rapido! Kita panghatag sa mga food pack, mga regalo sa ila. Kasi tiyan mo na ginano talang ina-plaster by January siguro ma-plastara na mga di sila bomba. Kahit na subong na pasugan na din main road eh. Okay. Nag na kayo. Wow. Ang ikaduwa naman na project ni Urbing na muning bomba. Si Kuan gani si City Councilor. Kuan man to nag-pledge nito sa ako na padalan ta kada bomba dugang ipagigmas mayo ang damo bomba kay di bali ang wala ka kuryente yan Reynold. Kaysa may tubig ka lang. Correct. Matuod din na, Kap. Well, tita. Muna nga, mundi ongoing project Okay. Kap, basi ang sa imo, Kap, ngaging alukar, no? Mayara, kita nga mga pipila ka mga auto daw, hindi makalabuto ang ining Christmas bags, no? Ngalin sa ato niya nga pinalangga mga alkaldiman. Kap, guide Kap, ang imo mensahe sa ila. Agud nga doon, ginablaba Kap magsunggod manaw. Kagamay man nga bagay, yatag tala ni sa aton nga mga kubos nga mga ukauturan. Guide Kap. sa barangay na bisan ikaw kapamasyar ka man ate. Yes. Daw ang mga do mas Rapido! siguro mga 50 bukan sa 50 ang may pangabuhi. 50 man do mga plupigado. Pero makita mo man din siguro mga pamalain lang, mga lagpo naman. Wow! Amo lang ni Rapido! ginhatag sa ton di plaster tagid mayo ya sa tubig ni siya matupasa daw para gidla sa nagakinang lansang Christmas ni kita ko niya na bagay mo ka ang iba niya na hindi na malabutan kay hindi naman na sila nga hindi sila malabutan sila may katarang kay pangayo lang ko sila sang gamay lang nila na pa hindi total Pasko man Yes, padango. mayo mang nagahatag ka kaysa nagabaton gidla yan Reynolds. Yes, ang matuod din na Kap, no? Mayo kinakap ka mga termino ang imo. Mas better to give than to receive, no? Oo. May pailo. Amo man ginang importante. Kap. Oo. di kita mo man na di akong ginambala pa hindi ko man na sila na Okay, mga kauturan, no? Well, na utod ang aton interview, purti sa pihak na mga kauturan, no? Ginapasalamatan, gid, no? Ni punong barangay Kimperamo, ang aton man nga alkalde nga dakuman ang bulig sa iya nga mga constituent sa sining paghatag sang Christmas bags para sa aton nga mga utod, no? Well, mga kabyanan, no? Try na lang guro, kuto ba kaya may ara pa kita nga ginatawag ni nga i-present sa inyo nga video nga interview naton kay Kapitan no Madeline Bacos Diaz sa nga Barangay 18 mga kauturan no kaya pagpadulong naton kay nakita naton ang mga Christmas bags no aragit sa kilid lang man naton no wati ini para man sa aton nga mga utod sa gihapon nga mga kubos. Engineer nung skripaliyo gani kay or Kapitan no Bacos Diaz no sa aton sa Rapido may aga kay Rapido Good morning Kap. Actually ang amon diri subong na prepare ni namon for was no para synchronize man sa bilog nga Bacolod ang hamon hatagay so bali ni siya may claim tickets kag ginalantaw ginamon ang mga pulis sa bang dapor ang tagaan. Kung may sobra dirati ang hindi man maka-afford gamay or maka-enjoy man sila for amo nga mga mahatag sa aton nga city. Rapido! So, malipayon kita number 1 hindi lang natawag sa food packs kundi ang pag-save sa aton nga syudad. Na kung nato lang tawon sa aton mga kauturan diri sa Negros pasulubo gid. So dapat ma-aware kita nga kung sa diin ang atong mga kauturan
kung ano aton maambit subong mas dubli ni siya kung aton paminsaron sa atong kabuhi kay kita ya salamat kita sa city government kay Mayor Bing nga sa diin sunod-sunod man nga paghatag niya sa kaayuhan sa aton nga mga pumuluyo sa Bacolod. Sa inyo tanan sa aton sa Bacolod kabay pa nga ang harmonious nga pag-inukdanay sa Bacolod amo lang gid ang aton tutukan kay kung hari man kita sang sa nga debate isyuhanay, kritisismo so dapat kita bagyo-ligay kay one day lang ang election. Rapido! It's because ang aton nga loyalty na kundiin kita panindugan man naton. So way na ginabakal ang loyalty way na ginabakal. So kabay pa nga manalupsop ni sa aton mga kauturan nga apang serbisyo naman sa barangay hindi man nila huglahog. Kaya kita sa grassroots pankumbaga sa pananom kita ang nagakaras no? Rapido! Kita ang nagaani na kung sa diin nga kung magprodukto na mangin fruitful man ang atong panggobyerno sa atong pagsatag sa kabarangay. So, Rapido! Merry Christmas in advance for tomorrow and Happy New Year for December 31. Okay. Rapido! Kapalitan kap sa aton kundi sa siningaton distribution. Ano kap ang inyo kap nga ginhimo sa aton nga panghatag sa claim stub no para sa aton nga mga ano kap ginapang house to house na lang House to house na siya tapos buwas para hindi maginutok yun ang tao. Maaara na sila sang distancing by pa isa-isa kay dasig man ang importante mahatag na sa ila sa diin ma-fulfill man ila bala ang ila kalipay kay ay tamang ginamisure ang natawag nga blessing sa diin gamay lang na pero grasya man ang dapat pasalamatan una sa Ginoo ikadua kay Mayor Bing nga gingamit. Rapido! Okay. Kapangini kap ang food packs naton kap na pang tan-aw mo ni kap kung ano ang mga unod ka kap kag dan plariho lang mo ni tanan. Oo daw. Rapido! Isa ka mga talaladon pag daw may mga kape kali ginamo kay tungod para nga mag-inchakto siya bala sa ticket na mahatag natin kag kami sa amon din sa barangay ano man ang mga hatagay ga-effort kami para sa amon gwa outside voters namon nilibot din na siya Okay. in one day so amon siya Saka spaghetti. Okay. may kape may isa pa Spaghetti sauce. may corned beef, Argentina, halos tanan. Okay. Okay. Yep. Baling ini pila kap ka gatos ang aton nga food pack nga ging alukarama simo nga barangay. 116 siya. Okay. Oo. 160. At kumusta ka pa nga aton nga sa master list do almost nga nakumpleto na. Sa master list kung imo yung pasihan. Kung dito gina siya. Okay. Ang ginahimo ko kung kulang kay may mga outside voters kita. Ang ginahimo ko baklan ko na siya sang parihas man na para palarihas na lang sila tanan. Ang ako mismo kay ang barangay ko nakapanghatag na kami isang lasang almo mga gina dugangan ko para bala wala na sang inisipay kay tiis. Rapido! Well, no? Pag-post na naghatag. So, Yes. sila, kinanglanon kung man sila. Kag hindi man sa kinanglanon, kung may kabuhi man sila. Rapido! Sa ang outside voters ko, sa nakalain-lain. So, one day, ginangalibot tayo hatag sa ila. Okay. Kap, mensahe mo na lang sa imong mga constituent, no? Kanda kung sa sino magid ang hindi malabutan, no? Kurta sa piyaks na suno man sa imo kap magadugang pa ikaw ya sa imong mga personal nga Rapido! ano nga ihatag sa ato mga sa constituent kap. Go ahead. Sa akon pumuluyo, ang Rapido! ang may mga kaya-kaya. O gina-evaluate naman. So far dito sa barangay kuya, kung wala lang niya pandemic, damo ko diya sponsor nga bisan wala ko pangayo gahatag sila sa barangay. Okay. So happy man ang akon nga diri sa akon nga council, sa akon staff nga natagaan ko man sila sang timpo kay sang last year wala gid akon children's party
okay naman. Mhm. So today mahimo naman kami activity para naman sa among senior citizen. Amo lang among pagahimon. Then sa New Year may mga ara mo na may mga Rapido! lesson isa para sa Noche Buena na Manila. Oh. Okay. Kap, salamat. Masigway ta kap. Rapido! Aspirant City Councilor Jonathan Diaz Jr. Kap, ano subong kap ang iyang kasakuan yung mga iyang Rapido! barangay and the rest sa iban pa natin kabarangayan. So dili sa barangay ina-assume niya na iyang ari. Mhm. No? Mhm. So mas galibot siya sa mga toda, mga fisher folks, tanan-tanan mga senior citizen. Amo lang na gapanghatag-hatag siya sang gift packs, no, kag mga food packs. So ang ako lang niya samtang ara pa kita sa open pang hindi man sa ako niya amo na ina istorya. Rapido! Nagabudugid kami paghambal ko sa iya. This is not only the spirit of Christmas, complete the whole year. Rapido! Mahatag natin sa pungluyo, ihatag kagid. Around the clock ang Around the pagbulig. clock niya ang pagbulig namon hadin sa kwan. Basta whatever di ko kaluyan nga sa City Council ang amon programa ari kami halin sa grassroots, nagserbisyo na siya rin pa sa bata siya isking Rapido! tuluan ko kung paano ang pagdala niya sang maayong kabubuton sa kanya. Okay, ang pagserbisyo. Rapido! That's why hambal ko sa iya kung kaluyan, manaog ka sa pinakadlaw, lusot ka, agi ka sa mga kapitan, mahambal ka makanto ko sa amon pag-abot sila dira, kung ano nga concern nga committee, kwaon niya, kag dalon niya to sa iba. Ayos! Boto-boto. Wati salamat gid Engineer Nongski, no? Wati ang nabatian yung atingog kaya punong barangay, no? Madeline Bacos Diaz sang barangay, no? 18 mga kauturan. Ulti mga kauturan, no? Kaya madamo pa kita sa mga pipila pa ka mga pagatalakayon, no? Una-unta ni Engineer Nongski, no? Antes naton ko rin ipabati ang tingog sa aton yung former city administrator, no? Nga si Ma'am Imang, mga kauturan, no? Ara na si Toto Maranyon, no? Merry Christmas sa Reynold and Sir Sam Solid Mayor Bing Leonardia, no? Edith Mahilom, I love you Mayor Bing, no? Ti Edith Mahilom, no? Merry Christmas Madam Hilin Olay Palermo, no? Mabuhay ka Mayor Bing, ikaw ang matuod nga santa sa Bacolod non. Ayos, no? Tisiling ni Edith, mabuhay ko na ang mga pulahan. Tisiling man ni Crisanto Cervantes, Merry Christmas sa Grupo Progreso, mabuhay kita tanan. Kanami sa message ni si Crisanto Cervantes, tisiling ni Ma'am Edith Mahilom, no? Mga kabaro sa Grupo Progreso, Merry Christmas sa inyo tanan, no? And prosperous Happy New Year's, no? Monuswagon nga bag-ong tuig sa tanan-tanan. Suno kay Ma'am Edith Mahilom, no? Okay, yara naman si Dalit ni Black. Kaya isa si Tuto, former kagawad, Tuto Manny Maranyon, good evening. No, ara naman si Ani Pula, no? Merry Christmas. Mamani pula mayong gabi sa imo, no? Kaga Merry Christmas, kaga panibagong taon, mga kabiyan. Advance kuya mo. Wala kita da. Hindi, joke lang. Tati sige mga kauturan, no? Kaya madamo pa kita sa dapat yung pagkatalakayon sa sini nga gabi, no? Samar Aylama, no? Merry Christmas and advance Happy New Year, Vice Ilcid Pamilyaran, no? Mayong gabi man kada daw bago naton nga viewers, no? Si Samar Aylama, no? Duwata, Merry Christmas kaga Happy New Year, no? Advance. O ti mga kauturan, ano? Engineer Nongski, ang hatag tadabla nga bagugid lang, no? Ang ining pagpanghatag sa mga proyekto, programa, ayuda, no? Sa aton sa diri sa syudad sa Bacolod, sa idalom sa administrasyon ni Mayor Bing Leonardia, no? Upo dira ang aton nga pagbabakuna mga kauturan.
ulti kay na mga kaabyanan, no? Dira sa may Purok Banago, orang mga residente sa Purok Banago, nakabato, no, sa masubra 2 milyones nga assistance mga kaabyanan, no, or cash assistance. Ulti ini ang mga dugang nga mga ginatawag natin or additional nga mga 438 ka mga residente nga mga taga Barangay Banago nga nakabaton sang medical, no, assistance, burial assistance kag kasubong man educational assistance mga kauturan inahalin sa aton nga Department of Interior and Local Government or DILG through sa aton nga agency ini natawag naton bilang nga LCAC, no, Local Government Support Fund Support to Barangay Development Program at the Banago Elementary School Gym sa subong nga adlaw mga kauturan. Ang buot silingon, mainit-init pa nga ini nga balita mga kauturan. O tiara namin nagapanitsit. Idol, Merry Christmas lang da sa inyo ni Idol Sam, no? Ma'am Mary Jo, just this tao, no? Maayong gabi sa imo kag Merry Christmas man, no? Upot man sa imo nga bugos nga pamilya kag sa Mansilingan Warriors, no? Maayong gabi sa inyo datanan. Kag kasubong man dira sa may Purok Sandroque Barangay Tangob, no, kay Sir Richard de la Cruz nung sa ila naman nga grupo, no, mga warriors naman niya, no, komando, mga komando mas lasang Barangay Tangob mga kauturan. What is sining nga report mga kauturan, no? Ang ining 438 nga mga residente nga mga taga Barangay Banago, no, tining sa burial, medical, educational assistance nung nabato nila mga kauturan, ulti natural inagi pangunahan gid sa aton nga pinalangga nga alkalde nga mo si Mayor Evelio Bing Yunardia kag kasubong man sa aton pinalangga nga vice alkalde, no, si Vice Mayor Isid Pamilyaran kag upod na dira ang ilaman nga kapitan, no, si punong barangay Ricky Miares sa sining ikatatlo nga batch or payout para sa mga ilada nga mga benepisyaryo mga kauturan, no. Well, tidiri ang sa 438 mga kaabyanan, no, 37 ini ang nakabaton ka mga individual sa nga burial assistance mga kaabyanan kag 178 ang nakabato naman sa nga medical assistance kag 223 ang nakabato naman sa ginatawag naton educational assistance mga kaabyanan, no. Tinabangod sa inang ginatawag naton yung pagpalangga, no, sa aton man nga alkalde, no, sa aton nga mga residente dira sa Barangay Banago mga kauturan. Ti kung suno pagani sa aton ni alkalde, if you ask me if I love Banago, I do love Banago. Now, itong buot silingon, palangga yagidya ang mga residenteng mga bakulod nun. This is the barangay that I have visited the most mga kauturan. Tido permi ini ginabisitahan, no? Or masami nga ginabisitahan sang aton pinalangga ang alkalde, no, si si Kapitan Ricky Miares. Ti ara gido sa iya tupad, no, makita naton ang mapisan man nga kagawad, no, nga si Kagawad TC Porsiso mga kabyanan kag kasubong man si Kagawad Eduardo Sumpay mga kauturan, no. Ti amo ini permi ang nag-aalalay kay punong barangay Ricky Miares. Ti gina-congratulate, no, ang Barangay Banago bangod sa sining sa 61 ka mga barangay, no, sa kabukusan diri sa siyudad sa Bacolod, amo ni ang nakabato, no, sa sining mga benepisyaryo, no, tina sa ginahatag nga kredito sa kaya punong barangay Ricky Miares
kagupod na dira ang mga barangay council no sa sining ginatawag naton nga pagpanghatag kay suno pa sa aton nga alkalde deserve ang ini nga barangay mga kauturan sa pagbaton sa sining mga ayuda. Wati suno pa gani sa aton nga BC alkalde no si Vice Mayor Elcid Pamilaran nga ining ginatawag pala naton yung permi no nga naga remind sa aton no sa ginasiling nga kinahanglan naton permi nga mag-vigilante no sa pag-observe sa sining minimum health protocol. Ay bangod, just because of the vaccination program of the city, that cases now are mostly asymptomatic and mild mga kauturan na dugang ni Vice Mayor Elcid Pamilaran mga kauturan. Ti ini mga kauturan no, ang ining mensahe, our mayor is always here for Barangay Banago suno kay punong Barangay Ricky Miares mga kauturan no, tini sa ginatawag nga effort sa pagpangabudlay sa Leonardia administration mga kauturan no, tini bulig sa aton DILG sa pag-extend sa sining ginatawag naton nga ILCAC mga kauturan. Wati ang aton nga mga college student no nakabaton sa nga tig 10,000 pesos mga kauturan kaga senior high school no na mga benepisyaryo nakabato naman sa tiga 5,000 pesos kaga 3,000 pesos naman para sa aton nga mga junior high student nga mga kauturan nga mga nagatululuon mga kabyanan. Walti kay na no tambong man upod si city councilor no sa pag-ining pag-turnover bala no si wala liwan ang aton abyan no nga mapisan isa man ka abogado mabuot no si city councilor attorney Renisito Novero kag kasubong man si city councilor Carl Lopez kag ang mahubin no hubinon nga konsehal sang Bacolod wala sang iban kundi si city councilor Israel Salanga mga kauturan kag yaraman ang mga pila ka mga aspirant nga nagapadalagan bilang konsehal diri sa siyudad sa Bacolod no nangin miyembro sang Grupo Progreso amo si halin sa Merkado diretso sa Konseyo Sir Id Guillem kag si Yudikaka Marlon Solidom mga kabyanan no sa sining seremonya o pag-turnover sa aton nga mga benepisyaryo dira sa may Barangay Banago mga kauturan. Ayos! Wati makita nyo man kauturan ano? Ang Barangay Banago kaina halin sang aga nagapula-pula mga kauturan tina bangod man sang panikasog no ni Mayor Bing Leonardia o sa administrasyon ni Mayor Tiara gido si kagawad ti si Porsiso tiging Porsiso gid sa insakto no nga nahatagid sa aton nga mga benepisyaryo nga mga residente sang Barangay Banago ti portigit niya ka cute no kay kagawad ti si Porsiso sang Barangay Banago badi-badi permi ni punong barangay Ricky Miharis mga kauturan. Wati mga kauturan masaylo kita sa isa pa naton yung pagadalon nga mga topiko no ang ining padayon naton nga mga pagbabakuna diri sa syudad sa Bacolod mga kauturan no welti kapila naman naton permi mamensyon no nga congratulate no ginasaluduan ta ang aton tanan nga mga katapos ang Emergency Operation Center ilabi na gid ang aton nga mga doctors, mga volunteers, mga barangay health workers, mga tanod, tanan no inatanan nga mga nagbuylog sa gining ginapatigayon adlaw-adlaw sa simultaneous ina nga ginahimo sa mga kinilain-lain nga mga vaccination site tiwalti nangin success ang aton nga mga ginahimo nga pagbabakuna bangod sa sining wala pahuway no
sa ining pagpangabudlay sang aton nga mga vaccinators ina sa pagpanguna sang aton nga executive director nga si Ma'am Im Ligaspiang kag ang aton man nga isa ka aspirant no nga nagapadalagan bilang city councilor ang aton mapisan isa ka volunteer no kina isa ka doktor nga dapat ang konseyo may ara gid nga doktor wala sang iban kundi si Dr. Chris Surongon. No, mga kauturan. Rapido! O tiyari nawa ang tingog sa aton former city administrator kag magabalik no bilang konsehal diri sa syudad sa Bacolod. No, si Ma'am Im Legaspi ang. Good morning. Merry Christmas. Again, Reynold. Merry Christmas! Rapido! Kasi mga nagpapaman. Nandira sa inyong program. Good morning. Good morning, ma'am. Ma'am, kumusta mga ito, mga pagbabakuna, ma'am? Ilabi na sa ato yung national vaccination program. The good news is, ang aton nga target nga ginhatag sa aton sa national government na 18,498. Ang aton nga na-accomplish, hindi lang 100%, kundi 328.93%. Wow. Ang aton nga na-accomplish. Rapido! National Vaccination Day, Part 2. Buot silingon, na-edit 3 times ang aton nga target nga supposed to be ibakunahan. And because of that, nalabot na ang sobra sa 101%, lapit sa 102% na sa aton target population ang vaccinated na as of today. Abian Reynold, vaccinated at least with 1 dose. Kag 90% sina are already fully vaccinated. Oh. So, ining 101%, 101.69 or 102% almost, dali na gid lang, mag fully vaccinated na ni tanan kay kalabanan sinido mga isa na lang kasimana kag ang iban gani mas less pagit na fully vaccinated na sila. So kung tanawon mo dako ang aton nga na-accomplish sa sulod sang National Vaccination Day Part 1 kag Part 2 Yes. nga nakabulig gud nga nalakot ang target ang herd immunity Abian Reynold. Okay. By the way, ang Rapido! piyak naman daw mga ato niya ang first round kag second round nga vaccination. But now sa subong mama, desperas, no? Sa Christmas. Kumusta mga ato niya nga IUC, ma'am? Rapido! Tuloy-tuloy sa gihapon, ma'am? Of course, naka-holiday break subong ang aton nga mga vaccinators. Okay. At ini mga kauturan kiti bangod sa ginatawag ni Blabunga man sa nga anuman ining aton nga ti Christmas ti tagaanta man sila sa nga tinion kay bangod nga nakaibalo man kita nga ti makapoy may kag iatag taman ang tion no para sa aton nga mga vaccinators no. Yari pa mga pipila pa ka mga tingog no sa aton nga former city councilor no. Ma'am Imang. 2 years na nag-alagad sa aton tanan, nagserbisyo sa aton, nag-risgo sa ilaman nga kaayong lawas at the same time, nag-spend time away from family para magbulig sa aton tanan and to keep Bacolod safe, to keep all of us safe and healthy. Ginapasalamatan tagid ang tanan tagid nga frontliners, ang aton mga doctors, nurses, ang aton mga medtech, ang aton health workers, barangay health workers, ang mga church, ang aton mga barangay captains, barangay officials, natako ang role nila sa aton. Kaya of course, ang tanan ng mga national government agencies nga nagbulig para malakot naton inisubong ang aton gina-enjoy nga manubo nga cases, Abian Reynold, kag mataas nga vaccination accomplishment. Yes. Na finally, nalapot ang aton target population nga na-immunize naton. Rapido! Aton mga Abian sa media, pareho sa inyo ni Abian Sam, kag sa inyo Abian Reynold, na adlaw-adlaw nagabulig sa pag-informasyon sa aton mga bumuluyo, we will not be successful. So, sa ngalan man sa Grupo Progreso nga nagabuligid
sa aton ng mga programa. We would like to thank everyone sa Bacolod kag greet kita sa Merry Christmas sa tanan. Ayos! Boto-boto, Engineer Nongski, no? Wati, Engineer, no? Ang nangin interview na to, no? Orang nabatian sa aton nga mga utod, no? Sa aton nga nagapamati, sa aton nga mga listeners, no? Tingog ato ni Ma'am Im Legaspiang, no? Ang aton nga magabalik bilang City Councilor diri sa Ciudad Sang Bacolod. Engineer Nongski, magapaumpaw anay kita, then dire-diretso na, no? Kaya daw ba si mag-overtime kita gamay, Engineer Palihog. Rapido! Rapido! Kanina, kag magpabakuna para ang virus hindi na maglapta. Kag matapos na ang pandemya, bakuna rin nga gugma. Sinovac o Astra, Pfizer, Moderna, magaprotekta sa aton pamilya para si COVID hindi makaporma. Bakuna rin nga gugma. Balik ang yun sa aton nga panwa. Bakuna rin nga gugma. Bakuna imo nga gugma. It was in 2008 when the Janssen family engaged in a succession planning program. Under the supervision of the Atenia Family Business Development Center, AFBDC. Dr. Ricardo B. Janssen Sr., RBY, wanted to focus on proactively involving his family in the preservation of knowledge and productivity of their family business. As part of his putting his legacy in place for the future generation. Building the structures took years and the whole family underwent numerous workshops. In order to achieve the intended goal. One important aspect that involved a lot of details for the family to come up with was the shareholders' agreement. The second covenant mutually agreed upon, which they considered a significant success, as having achieved it as a unit. The family intentionally commemorated that event by affixing their signatures on October 10th, 2013. Which was also the birthday of one of RGY's son, Roy B. Janssen. RBY and his wife Olivia V. Janssen, Ovi, agreed mutually and made a decision to waive their rights to those shares and equally divided it to their 6 children. With consent, everything was signed, sealed, and notarized. Stop the lies. Don't lie. No more lies. The elusive rule of law. Just recently, the chief of the PNP, General Guillermo T. Elizar, stated that there is a steep decline in the rule of law index,
enforcing that it is their agency's goal to counter this, and work on improving and or changing this trend. What exactly is the rule of law? The rule of law is a principle of governance in which all persons, institutions, and entities, public and private, including the state itself, are accountable to laws that are publicly promulgated, equally enforced and independently adjudicated, and which are consistent with international human rights norms and standards. It requires, as well, measures to ensure adherence to the principles of supremacy of law, equality before the law, accountability to the law, fairness in the application of the law, separation of powers, participation in decision making, legal certainty, avoidance of arbitrariness and procedural and legal transparency. By its definition alone, it is to no surprise that the Philippines ranked at 102 out of 139 at the Global Overall Rule of Law Index conducted by the World Justice Project, WJP, in the East Asia and Pacific region. With all due respect, PNP Chief Elizar's statement, though admirable, is quite steep to achieve in itself, as there is a need for a major cleanup in our present system, and most notably the majority of individuals in various positions, agencies who do not practice these principles. In our backyard alone, local scene, there is a failure of adherence when it comes to practicing equality, accountability, and fairness in the application of the law. The elusive rule of law. The World Justice Project, WJP, is an independent, multidisciplinary organization working to create knowledge, build awareness, and stimulate action to advance the rule of law worldwide. Effective rule of law reduces corruption, combats poverty and disease, and protects people from injustices large and small. It is the foundation for communities of justice, opportunity, and peace, underpinning development, accountable government, and respect for fundamental rights. The World Justice Project Rule of Law Index is the world's leading source for original, independent data on the rule of law. Covering 139 countries and jurisdictions, the index relies on national surveys of more than 138,000 households and 4,200 legal practitioners and experts, to measure how the rule of law is experienced and perceived worldwide. Over the past year, 94% of countries in the index experienced increased delays in administrative, civil, or criminal proceedings. In nearly 2/3 of countries, civil justice systems exhibited increased delays. A lot of cases locally, including that of the Janssen's intra-corporate dispute, can be considered as contributors to the country's low ranking as delays in the justice system proceedings, not to mention possible corruption, and the overall handling is prevalent. The elusive rule of law. There is a need to address the decline in the civil and criminal justice. It seems that the principles of supremacy of law, equality before the law, accountability to the law, and most of all fairness in the application of the law are not being followed nor practiced. There are instances and concrete examples, and we are not just talking about the Janssen 4, Piercy, but prior to what they are currently undergoing, there were a number of individuals who underwent similar, if not the same ordeal. In fact, one such victim to the unfairness in the application of the law many years back also publicly aired sentiments, yet it fell on deaf ears, and those with more influence who pursued the lies had more bearing than what is right and just. Sadly, they too had to seek refuge elsewhere. What principles exactly are our justice system following? There is clearly an absence of equality before the law. Where is the accountability? In the case of the Y4, zilch. The elusive rule of law. The scope of the rule of law includes separation of powers, legal certainty, avoidance of arbitrariness, and procedural and legal transparency. There is an absence of all these when you get right down to the current cases thrown at the Y4. No outside influence should cause delays in the procedural processes in the courts, but alas, since the filing of the case last 2019, there was never a hearing regarding the prejudicial question, which could have released the Y4 from the warrant of arrest that was wrongfully issued on them. The first judge who handled never took any action until eventually inhibited himself.
The second judge also never had any hearing regarding this, yet directly issued a warrant of arrest, then ended up inhibiting herself too. The current third judge, who took over last February 2021, scheduled an October hearing but just recently rescheduled it to next year. The basic intra-dispute that was initially brought to court never had its day, never progressed, heck never even took off, all because delaying tactics were and is applied, yet again. Procedural injustices. Inequities of the justice system reflect and reify the inequities in our larger society. The problems in our justice system cannot fully be resolved without dismantling favors and other forms of oppression in our society, but neither can we wait until we dismantle all forms of oppression. To address the problems that resides in the justice system and procedural justice, which focuses on how decisions are made and who participates in the decision making about what is just, inherent in this definition are requisite components of justice, including whether individuals affected by decisions have been treated with fairness and included in the decision making. Obviously, the Y4 have been the receiving end of several unfair judicial practices and questionable system being followed that has been constantly applied to their cases. Where is that equitable system that upholds basic human rights? There is a need for immediate reform so that people's dignity is kept intact regardless of connections, status, and background. Procedural injustices. The fairness of process depends on the procedure producing correct outcomes. If the procedure is a criminal trial, then the correct outcome would be conviction of the guilty and exonerating the innocent. Procedural justice concerns the fairness and the transparency of the processes by which decisions are made, and may be contrasted with fairness in the distribution of rights or resources, and in the punishment of wrongs. Hearing all parties before a decision is made is one step which would be considered appropriate to be taken in order that a process may then be characterized as procedurally fair. However, not by a mile was this applied to the case or cases involving the Y4. In fact, the tables were turned as they were made to be the guilty ones, while all the perpetrators are scot-free. Where was the procedural fairness in all of these? Procedural injustices. People feel affirmed if the procedures that are adopted treat them with respect and dignity, making it easier to accept even outcomes they do not like. But what makes procedures fair? First, there is an emphasis on consistency. Fair procedures should guarantee that like cases are treated alike. Any distinction should reflect genuine aspects of personal identity, rather than extraneous features of the differentiating mechanism itself. Second, those carrying out the procedures must be impartial and neutral. Unbiased decision makers must carry out the procedures to reach a fair and accurate conclusion. Those involved should believe that the intention of third-party authorities is impartiality. They want to treat people fairly and take the viewpoint and needs of interested parties into account. If people trust the third party, they are more likely to view the decision-making process as fair. Third, those directly affected by the decisions should have a voice and representation in the process. Having representation affirms the status of group members and inspires trust in the decision-making system. This is especially important for weaker parties whose voices often go unheard. Finally, the processes that are implemented should be transparent. Decisions should be reached through open procedures, without secrecy or deception. In all counts, the handling of the Y4 cases failed miserably in the very basic implementation of fairness. How then should our justice system be trusted? Procedural injustices. Procedural justice, aka procedural fairness, is described as the idea on how individuals regard the justice system.
is tied more to the perceived fairness of the process and how they were treated, rather than to the perceived fairness of the outcome. In other words, even someone who receives a traffic ticket or loses his case in court will rate the system favorably if he feels that the outcome is arrived at fairly. Clearly, none of those provisions are true when one looks at the justice system's differential treatment on them. Since this whole dispute started, if the prejudicial question was addressed first and foremost, whatever may have been the result of this could have prevented all the succeeding turn of events, which devastatingly disrupted the lives of so many, most especially the Y4s. When will this unfairness end? Procedural injustice. Since the mid-1980s, theory and research have also emphasized the importance of the social and informal aspects of justice in daily encounters. Bison Moog, 1986, Greenberg, 1993, McKiller and others, 1990. However, people are influenced by pragmatic concerns. They respond to their sense of the probable gains and losses associated with various types of actions. When people decide that injustice has occurred, their general behavioral reaction is to do nothing. This inaction reflects the real risks associated with confronting powerful others, who then are the powerful others involved in delaying the Y4's intra-dispute case to be heard once and for all. It has been in a standstill in the local courts for over 2 years now, yet other cases have surprisingly flourished even without addressing the prejudicial question. Clearly, procedural injustice is at play. All points in the application of fairness in the process has been and is still being violated. No one in the local courts seems to be willing to take the risk of pointing out the obvious, like how that Marquette branch did, stating that the intra-dispute case must first be addressed before any other filed cases can proceed. Boom. The powerful others had no control over that branch. The mastermind. The Janssen family's very publicized dispute definitely has someone running the whole show. A person responsible for planning and organizing the series of punches done to cause the breakdown of a long-standing system of the way things were in the business and family paparazzi. A mastermind at play. Who, one might ask? Consider the following. Who among the children of Dr. Ricardo B. Janssen, RBY, has a criminal history? Who among his brood placed the whole family in the front pages of dailies to be scrutinized in full view by the general public? There is only one answer to the who question. Moreover, this person won't let you see them doing something they aren't good at in the first place. So much so that they are mighty proud of their handiwork and may occasionally slip to show off their handiwork. A probable recent slip that Jeanette Waidu Mancus, GYD, committed is she a self-confessed mastermind in this story? Maybe so, after all she bears a history. The mastermind. Jeanette Waidu Mancus, GYD, may be considered a mastermind. How so? Remember the case where GYD was incarcerated and later acquitted? The Lou Magno Gaga case. There were details to that story, which was never revealed, but first answer these questions. Who had the ultimate motive to kill the two? Most definitely not the policeman nor the Valaka head of security, Doming Hirochi, and certainly not the policeman assigned to that case by Nick Torres. What these men did was just to follow what they were instructed to do. You see, Lumagno and Gaga did not return the entire $750,000 value of the fake gold bar, and only gave back around $350,000 because the $400,000 was already spent. This fact pissed off their buyer big time. Think again. Who did Lumagno Gaga swindle? The mastermind. There are untold details behind the Lumagno Gaga case wherein Jeanette Waidu Mancus, GYD, was incarcerated years ago. Fact. GYD was swindled by these two men,
by selling to her fake gold bars. It is then said that she and her husband, Charles Dumancus, ordered them to be hunted down and were brought to the Sears compound by policemen to be personally identified and questioned by GYD herself. Upon their admission that they spent most of the money, the two men were roughly beaten up to the pulp while GYD looked on while, take note, pregnant with her second daughter. A chilling revelation that she can stomach both the act of cruelty as well as the sense of cruelty. It did not stop there. The mastermind. After positively identifying Lou Mangyor Gaga and beaten up in the presence of Jeanette Y. Dumancus, GYD, the men were brought to different motels and held captive before finally being brought to the Dahaishinda motel, where both their lives ended. It is said, based on one witness at the Dahaishinda motel, that it was Jid's hubby, Charles Dumancus, who actually pulled the trigger and killed at least one of these men. A mastermind refers to two or more people coming together in harmony to solve problems, ergo this couple apparently acted as leaders from the planning to the abduction and making certain it happened successfully in eradicating the problem. Lou Mangyor and Gaga. The mastermind. If Jeanette Y. Dumancus, GYD, was capable then to call the shots on the lives of several people, she may very well be able to do the same to the current situation their family is now undergoing. Check out this scenario. Having known that their father intended and actually executed provisions for the whole family equally, she started to plot on how to gain control over all her other siblings. Opportunities presented itself, and she took them and made them work to her favor. Easy peasy for someone who can dictate how one's life can end at her bidding. She herself coined the term the Janssen saga. There is a strong possibility that she has directed how things should pan out. She has mobilized her machinery to push and trigger things to run its course for the fulfillment of her goals. History has a penchant for repeating itself. This might be one of them. The mastermind. A fact. Back in 1996, when Jeanette Y. Dumancus, GYD, was still incarcerated, she managed to have an access-free pass from jail and gets to spend nights at her own home accompanied by two prison guards. It was during one of this free time she paid a visit to one of her brothers at his home, who was shocked to say the least to see her out. She came with folders in hand which apparently contained documents, papers, as she wanted to sell her shares. Fast forward to 2010. Dr. Ricardo B. Janssen, RBY, was admitted in Riverside Hospital due to chest pains. After the children visited him, they gathered to have lunch, and it was then that Jeanette Y. Dumancus, GYD, hypothetically posed a question to her siblings. A what if kind of question of, what if one day Daddy Cardo will not be around, and Mommy Love will tell you, return to me all the shares of stock that was given, because they were just loaned to you. Then OVY will give a document to sign stating that you agree to return the shares. Will you sign it? Why would GYD come up with such a question to her siblings? Was it perhaps a way for her to gauge how her siblings will react to her query? One thing is sure, the mind of the master was already at work long before RBY was gone. The mastermind. The 2010 question which Jeanette Y. Dumancus, GYD, threw on the table to her siblings was already a foreshadowing of sorts to what eventually took place when Dr. Ricardo B. Janssen, RBY, passed on in 2015, and the events that followed years after. That hypothetical question became a reality and a nightmare for the wife or thereon. It seemed that GYD had it all planned from the very beginning. Having RBY gone, it was easier for her to manipulate how things would eventually turn out, starting from convincing their mother Olivia V. Janssen, OVY, with lies that her 4 other children have ganged up against her to strip her of her rights, when in reality, in truth,
It was GYD who has the intention of taking all and everything from her siblings. The Y4 were forced to sign that document, returning the shares that was already given to them by their parents long ago, coupled with the threat that by not signing and agreeing to their terms, they will face certain consequences. As we are all aware, the Y4 stood their ground as they are rightful owners and heirs of RBY, and are trying to fulfill their father's wishes in continuing his legacy. After all, weren't they all equally and legally provided for and tasked to continue the legacy? Alas, by refusing, the Y4 have been facing all those consequences by being accused with a number of trumped up criminal cases, which will be dropped if they agree to give up all their shares, which, may we remind you, was legally and willingly given by both parents years ago. You still don't get it? There is a history in pattern. Both events ran by an individual from the planning to its fruition. One person that would benefit from all this chaos, which incidentally offhandedly coined this second chapter as the Janssen saga, the one and only mastermind. The issue of the prejudicial question. In the recent suspension of the criminal proceedings versus the Janssen 4 lawyer, an important point has been raised by the judge handling the case in Makati. In his resolution, he acknowledged the existence of a prejudicial question in a separate civil action before the Bacolod RTC, which is determinative of the guilt or innocence of the accused in the criminal cases, and must be resolved first before the criminal action can proceed. There could be no falsification of a public document, if only the RTC of Bacolod City find that the July 7th, 2019 board meeting of VTI valid, including the resolution and corporate actions adopted by its board of directors at the said meeting and thereafter. It then follows that Attorney Galvez statements in the company's 2020 GIS filed with the SEC are all but true, if for the court of Makati can recognize the need to first and foremost address the prejudicial question. How come the regional trial court cannot? The issue of the prejudicial question. It seems that the local courts are either avoiding addressing the prejudicial question, or are simply applying delaying tactics. One observer of the ongoing family feud brought to our attention that the intra-corporate case of the Janssen 4 are probably being paid with a parking fee, a term used when the opponent's cases gets to have more mileage and results, while yours gets shut down or totally ignored. If only the July 7th, 2019 VTI board meeting is upheld by the RTC of Bacolod, then Y4 and their attorney cannot be considered to have made a willful assertion of falsehood, and for perjury to be committed, and all other pending cases filed against them would not hold water. But then again, someone seems to have paid a long-term parking fee. Ayos, Engineer Nongski. Kulti salamat gid Engineer Nongski, ano, kaga Engineer Ray Ikang. Kulti sa aton man nga mga avid viewers, listeners. Nagapasalamat gid kami sa pagupod nyo sa sulod sa 2 ka oras. Kagti Lunes kita ay kitaluwat. Noti sa tradisyonal nga ginahimo sa aton nga mga kauturan. Noti Merry Christmas kuno halin sa Rapido Oy, hinay lang ha. Wala maoy, awaste. At sige mga kauturan, sa ngalan na lang ni Ronda SAMMY NUARBE, kag Ronda REYNOLD DIOSANA, sa aton nga programang Rapido. Mayong gabi sa inyo tanan. Engineer Nowski, salamat. Go.